Wah, malapit. Malapit. O Maria, iloy ni Kristong mahal, nasang kalisod kag kasakit, napunan sa imudughan. Nagadulot ang pito ka punyal, kasakit kag kalisod, sa sinindutang luhaan. Apang sa tanan nga kasakit, ang dili malimtan, sa hapon sang Biyernes Santo, sang gasilak ang adlaw, sa bukid sang Kalbaryo, sang duha ka kawatan. Alas 3 impunto ang takna, samtang ang manluluwa sa krus nagatinga. Didto sadto ang kalisod mo nagbaha, alantus kag kasakit, kalisod kag kagha. Apang karon nagabot na ang takna, naginhatag sang mismong Mesiyas. Ngay sa ikatlo kadlaw, mabanhaw na siya, o Maria. Gani kuha ang kumbong, sa guyam mong magayon. Kag ang tanan nga kasakit, kuhaon sa tagipusoon. Kag lantawa ang anak mo, nga naglandas sang kamatayon. Kamatayon nga mong kabuhita nga dayon. Magkasadya na, o Maria. Pahari ang kalipay sa guyam mong manayanaya. Ang angeles sa kalibutan, kag ang tanan nga tinuga, nagahinugyaw sa kalipay. Aleluya, aleluya. Reina nga langit nun, Mate Dolorosa, nalimtan na ang kasakit, kag napuno sang himaya. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sang grasya. Viva Cristo! Viva Maria! Aleluya! Aleluya!